Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time alas 4:59. Sa liwat, may hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong siringa mga tagpalamati, kaaksyon. Sa tabok sang kadagatan ang isla sang Panay. Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto panaputan sa atong siringa broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation. Petsa 16. Biyernes naman ang edisyon sa inyo siling palatuntunan sa kinandan liwat naman naton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulong na Manila sang pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita sa ilasilitag sa mga areas of assignment, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo dinibabatihan sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation. Karon nga hapon mangin kabuylog nato ng puwersa sa aton siling patrol to Crosswell Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Bantayan kagimulsuhan. Durante nga amat-amat naman kita nagakadto sa Kasisidmon. Why tamang ginapangayo, ano pa nga mga eventualities? From where the action is, Jan Diaz, ara siya, mag-responder. Back to back sa aton nga piloto action, Papang Nixon Tahom. Diri sa News Center, buylog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar. Ang aton nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Si Broadcast Engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sel Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa silinga palatuntunan, Lover Boy Action Marlon Hinavea. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin 58 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Karon nga hapon manaya-naya ang lakas ng panahon, may mga porsyon sa Bacolod nga magulog-galumon. Kung kaisa may pagturotaliti, pagdabu-dabu sa pila kabahin sang ato sinidak Banwa sang Bacolod. Ang ginakakulbaan naton nag-abot na gidman. Sus, sabi ko hindi siya mag-abot. Nag-abot gid ang ginakakulbaan, ginakadlukan sang tanan. Ang Delta variant ari na sa pungsod Pilipinas.
pagkadamo nga nagkalamatay dito sa Indonesia. Ang unang kag pinakadamo nga biktima ka nagkalamatay ang pungsod sang pungsod sang India, subong nagsaylo sa pungsod sang Indonesia ho. Nga mass grave to. Ang ginasuspitsuhan ang nag-igo sa ila, amo ni ang ginakadlokan sang tanan, ang Delta variant. Sini lamang ugto, ginkonfirmar sa Department of Health nga may 11 nakita diri ka local cases sang Delta variant sa pungsod sang Pilipinas. Sa 11 diri ka mga local cases, 6 ang kaso na detect dito sa Region 10. Duha diri sa aton, diri sa Western Visayas, Region 6, kag duha sa National Capital Region. Ang isa nga nagpositive sa National Capital Region sa Delta variant, naka-address pa sa Region 3. Samtang may 5 kakaso sa Delta variant sa returning Filipino workers, sa diin 3 diri naka-recover na. Di doble paghalong ang ginahimo sa gobyerno ta. Bisa na nga bantay ta, lusot gid. Grabe ni kuno ang kwan, ang Delta variant ni. Ito kadali na niya mang laton, kag daw kahapos lang kalatnan. Muna sa aton nga makauturan, ti, ara nang gyapon sa inyo ang pagdesisyon sa inyo sini nga pagpabakuna. Ganang ganyo ta kamo nga magpagbakuna na kamo. Hindi na mga lag-ag, hindi na magduha-duha pa. Pag may available kag para sa inyo, patuslok na. Hindi na magduha-duha pa. Hindi na mag-isol pa, hindi na mangita sang wala. Ang ara lang available nga vaccine. Kaya sinilang adlaw ang Pilipinas nakabato naman sa 1 milyon ka doses sang AstraZeneca. Ginbakal sang LGU kag mga private sectors. Pag ginapaabot man subong adlaw ang 1.6 million doses nga single dose ang Johnson & Johnson halin sa COVAX facilities nga gin-donate sang pungsod Amerika. Kaya na nagay-nabot-abot na. Hindi pa kamos na, hindi pa mo mapabakuna. Aray na si Kwan, si Delta variant. Ilang tawon ta ni, kung ano ang dalaganan sini. Sobra ta nga paghalong ti, aragid. Si Delta variant. Wala labot sini, may mga bago-bago pa nga mga quarantine classification nga ginligwat man karon nga adlaw ang Iloilo province kag ang Iloilo City. Sugod karong adlaw tani sila magasugod sa modified enhanced community quarantine Diyos Pitiksintas siling sa National Interagency Task Force on COVID-19 na hindi MECQ ang Iloilo kag Iloilo City kag Iloilo Province ipaydalom gid sa ECQ Enhanced Community Quarantine baw ti aragid. Isubong ang Iloilo Province kag Iloilo City gen paydalom sa ECQ Enhanced Community Quarantine.
balik iskanding. Hasta pa sa 31, bugto orangos ang pato mga muni. Ang efekto sa 15 días ni sa mga negosyo ni kag turismo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, baldado naman. Diway labot sina ang Cagayan de Oro kag Gingoog City. Amo man hasta man sa July 31 ay paidalom sa enhanced community quarantine. Yamak po na banwa. Manangani kita diri sa Bacolod kay maintain taya ang ECQ or ang GCQ. Pero ti sa punta heightened restriction. Bacolod kag Negros Occidental GCQ. From Bacolod may kuan pa may sanga heightened restriction. Samlang kasemana until July 22. Kaya muna nga kita maghalong gid. Again, health protocol mangyapon. Isagang tani sa wala pa mabakunahan. Sundon tagid Japon. Hindi kita magsalig-saligid. Kabudlay sa sitwasyon subong nagapasulod pakitas bulan sa Tikiriwe, ang bulan sa Agosto. Manig atas ni. Mayroon ako maginapabot ka 15-30. Sa wala ginapabot 15-30. Sa mga remedyo general. Jab-jab ang trabaho. Baldagid. Ramak mo ng halit. 15 días lang ipedalom ang syudad ka probinsya sa Iloilo sa ECQ. Siguradong efekto sa turismo kag negosyo ya lagapak gini. Ay puwerte no. Kaya mo na. Sano pa ta magkaginhawas ni man? Ginawa ka man tol, pero punga-punga. Ay, puwerte ho. Ang sitwasyon natin. Sige lang Silang sang iban, importante, buhi lang. Una sa balita, una sa aksyon. Bantayan nyo karon ang report gikan sa ato siring nga mga patrol unit report and action update sa New Government Center. Kag update naton gikan sa Kapitolyo Provincial. Lalo ni Aksyon Eden Aboso, kag Aksyon R. Tayhupon. Sa Kapitolyo, ti gobyerno probinsyal nagatag sang 11 milyones pesos nga balor sang assistance sa DepEd Division of Negros Occidental. Ang balita sa nasyonalya ti Pilipinas nakarecord na sang 11 ka local cases sa COVID-19 Delta variant. Muni kay nang kibot man ko kinas ang breaking news. 4 ka LGU gin-classify pakadto sa ECQ tubtob sa Hulyo 31. Butog i-mention ko bag-ulang. Pacquiao ipagawa ang audio kag video recordings sang korupsyon sa gobyerno sa iya pagbalik sa Pilipinas. Si Pacquiao nito yung mga tao ni bro. Wala mag-concentrate sa boxing kasi pagkasenador kay ulintra man siya sa kamada kag arangkada man niya sang iba niya nga politiko ay naman si totoo Manny Pacquiao man. Kung nagpaimuyong ka na lang guro sa kawag ka ng interest sa kulukamada ka bangigay na sang mga politiko may patani malamitay ang ngalan mo. Ay oo. Ano man si Tuto Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao man. Kaya gano'n lang inta, tani niya sa kamada, sa ibanda nga naga-hara-hara ka nagarangkada sa kontra sa gobyerno.
Dalawa na blang imong political career, kangalan mo bla. Pulpil na yan ng musingan. Ay nano mga sitwasyon. Ginamonitor nga LPA sa East sang Northern Luzon. Ari na. Isa na kabagyo. Fabian ang ngalan. Ari ng bagyo naman ho. Bantayan ta naman kung di naman siya mag-arangkada ka mag-aratsada. Ay, wala pa sa COVID-19, wala pa sa tigkiriwi ni. May bagyo pa. Mayroon ko may pundo ka nga humay. Pagkoro tapos ani. Grabe, no? Sige lang, that's life. Importante, buhi lang. Una sa balita, una sa aksyon. Check ta ka to, Siri Patrol 2. Ariya, buhi na buhi gini ya. Papang Nixon taho, mang pilotos Patrol 2 mo. Ang nag-aarangkada, kag nag-aratsada. Bugal sa Isabela, Jan Diaz. Jan! May hapon, Jan. Hosto! Hosto, Jan! Balbala na, Jan! Hosto ka! Kung wala humay, importante may mais. Yan. Muna nga ratsada kara. Ate, may kajali ko may puding ka na lang. Puding kag bitchokoy. So, kasi ako kayo dumayo tirada sang upod ko sa buong kay nakausang ka isang puding. Kuha man siya ka, dulot man siya. Ate, puding ka, agi kayo doon, sinabawan nga. Dulas walang. Puding gimutang isaw-saw sa kape. Mayugin man ganito, may puding, no? Makapian-pian. Lain kayo ba ng resulta sang puding, Oo. Hosto. Basta, matinsakto ginambal mo. Minsan nulak lang humay, basta may mais lang ba? Kompleto gina, no? Saktuan lang sang kilanglanon na. Karon nga po, ang patrol, ari kami diri sa area sang Bangga Kuri, may diri kayo ang ibang mga motorista do ginagaan, ginaliligwa ang mga sanakyan, nga kung galiko kagani patoo, hindi ka na magpundo kay para sa mga sanakyan nga maliko iya patoo. Kung imo iya diretsyon, dire ka sa tunga. May duha ka linyang dalan, patunga ka. Hindi ka na mapunsok sa kilid kay ang resulta sa uli, ang nakasunod sa imo, kung hindi mainit ang ulo, basta buyon, kiblak bato. Hindi man sa mo sa maglapot, sinamo sila, no? Hindi ka di matikatingil sa pito, bala sa mga kasunod sa mga sarakyan, so hindi ka na lang magpasaway. Ulat ka, hindi ka magpauna-una, kaya kung ka pauna-una ang sarakyan, resulta mo, disgrasya, gito na. No, so dire ka lang sa ito nga, kay para imo gitsimpo, wala pa mo traffic lights para sa imo, no? Mga ka-aksyon, narin kami diri sa area, kay amo gito na tabo, nga nakaliko kami riyon gilayon diretso. So, narin kami sa may Las Palmas, bara, sa iba na ito mga ka-aksyon, kung nagapangita ka malulutsan, dasig nga shortcut, bigyan na plug na to, no? Alin ka mo doon sa may Lopesaina, Gonzaga Lopesaina, pwede na kami naglaan mga ka-aksyon, kaliko, patoo. Liko ka mapatoo, diretsyon nyo na ang area sa Gonzaga, then lapos ko mga-action doon sa may Las Palmas. Ang Las Palmas ang ginatumod ko sa division, asa, lulutsan nyo na, kadto ka doon sa may circumferential. Lapit lang sa Bacolod City Government Center para at least mga-action, hindi na matamaan sa buhaton sa trapiko sa atubang sang Bacolod South Terrace Terminal, kagbisan pa mga-action doon sa area, sang Dal Libertad Public Market. Diri ka nila kalusot kayo circumferential din kadto ka Bangga Kuri. Kung mo direksyon pa area bisang Mansiringan, at least dasig na lang left turn ka diri Bangga Kuri. Lusot mo boundary na lang ka Mansiringan gilayon, dapit ka na sa may RTA Regional Training Center, sa may Purgo Bilagyan, sa may Laurel. Stay ka na maka-action kadto na sa may Bangga Series, then kadto ka na sa area sa proper mismo sang Barangay Mansiringan, di ba? Shortcut, no? Kaya para at least kita sige mga pagpadalagan, hosto nga direksyon. Pero kung gusto mo maging hosto pagiging direksyon, pwede ka rin kalaban mga kauson, kabalo kasuning nga, pondo sa Biyernes, expectaron mo, Lizares, sinumbali ang saratyan, maayon na na kami mga innovation na kumabago sa sistema, nga karon wala kita panagutan ang two-way lane, o kung two-way lane scheme na mismo sa may area sang Lizares. Ay brother nila, ang mga salakyan nga rin diri sa may north, dito kita mo maliko sa bahin sang Margarita, tubang sang KJ Fairmart, no? Da ka mo na maliko left turn, pabalik ka mo diri sa may area sang Dalan Takuling.
Pero kung nalin ka naman sa takuling, amo gid Japon direksyon nimo, pero la hindi ka lang pwede ka straight. Hindi ka lang pwede ka diretso maka-action palusot Lizares nga direksyon mo na lusot ka diri lapit sa Melopisayna. So mo na ang direksyon nga dapat sundon nimo, no? Tip lang na sa maka-action dra para hindi ka mo magbalik-balik, kinalit lang balik-balik ka mo dira kung nagalabay ka mo sa bahin sang Dalan Lopesayna. So diri ka mo liko na lang sa Rosario, no? Sa tubig maka-action na biso lang, iba na katingwa, gini nga diri makalusot likod NGC. Expectaron nyo ang patrol, alay kami sa likod NGC sa mga hapon. Pero pwerte na yung traffic palusot sa Revilla ang ila. Hindi kayo mo din maglusot na lang ho kay sinumbalik din sa lakyan. Ga tingwa man ibang maka-shortcut mo ang galing pwerte gida. Pwerte sa buong kabugatan traffic ko, duwala na kalinya diri. Isa kalinya sa magkatuway nga direksyon na ang ginalabyan nila. Pero kay kinamo, blasang naandan o kung nakabalong ay shortcut to, pwede to kalabay. Subong hindi ka magdanay. Dito na lang ka mo pa highway ka mo sa Burgos Circumference do. Bagay pa problema nga man. Bawal mo ng U-turn abit. Hindi ka naman yung sunod mga salakyan. Ako nang nami mong sa system dala sa Burgos Circumferential. Ako ginadaya ako na kisanguna. Kaya sino paano na pinagusto ng salakyan? Pinagusto ng liko. Okay, wala doon ang traffic barricade. Pero sumpong kami traffic barricade, at least hindi sa kami na gusto. No, may sistema na drama ka-aksyon ang trapiko sa bahin sang Burgos Circumferential Road, no? Maka-aksyon ang patrol, ali kami diri sa malapit sa Bacol City Government Center kung na NGC ground. Okay. Sikto gidili, may bit-bit sa nga trompa, tapos remind nila, bawal maglibot-libot sa NTC. No? Pwede ka makapicture din lang sa parking area, sa palibot lang gid, pero hindi gid na sa may mahilamunan dampi. Ginabawalan gid. Mayo man ganiwa, kay ginahugot nila during pagbantay, may ari during poso guard, nagalibot, bit trompa, pati sa likod dito sa NGC, no? Bawal man tabi ka standby, bawal to ka bulibarigya, kaya para hindi ka pagpunsokan. So diri amo man, may automatong nga nakasa niya poso guard, dito niyang trompa niya, sa maniga remind, bawal mag-standby. Picture, sagwa lang. Hindi na magtingwa pa nga magsulod. Oh, may mga inday man diri sa piyako. Si inday sa wala, may inday man di sa too. Malagaw ni Gorotani. Giling kay ang sa too, hindi na pwede. Sa wala ang inday, gindig ko lang sila asta. May put sila nga ito, no, sa NGC, dili maka-action. Anyway, action na diri kita presyo sang gatong. Pinakauli nga presyo sang gatong sa surad sang Bacolod karon nga hapon matapos sa ginpatigayon nga all price increase. Tinalikdan nga adlaw, Martes nga adlaw, yari ang pinaka-ulihi nga presyo sang gatong. Diri man sa surad sang Bacolod ang pinakabarato sa crudo, yara sa 43 pesos and 45 centavos. 43 pesos y 45 centimos ang pinakabarato. Ang pinakamahal sa tatlo kadalag ko nga gasolinahan, nagamboy sa 45 pesos kag 64 centimos, 45 pesos and 64 centavos. Sa presyo naman sang gasolina, ang pinakabarato aksyoneric nagamboy sa 55 pesos and 85 centavos, so kung 55 pesos kag 85 centimos. Pinakamahal nag-amboy sa 59 pesos kag 16 centavos o kung 59 pesos kag 16 centimos aksyon ereka. So paano na? Alin ka kung ikumpara naton kapon, wala pa ginman sang pagbago sa presyo sang gatong sa surad sang Bacolod maka-aksyon matapos ang masobra piso kagintaas ang presyo sa gasolina kag masobra 60 centimos sa presyo sang krudo nga ginpatuman sa itong Martes nga adlaw mga ka-aksyon. So far mga sa tumatag panamati ng pili nga kauli nga sitwasyon sa palibot sang surad kag presyo sang gasolina diri man sa surad sang Bacolod mga ka-aksyon. Sa tuturan nga matag panamati basta mo sining panyempo na patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon.
Salamat gid aksyon na Jan Diaz live report sa Patrol 2. Sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Oy, sa wala sunod sa health protocol, sunod ka mo. Basi blakad mo kulbaan ta basi maisikyo na matas Bacolod Magdamo gyapon sa Salawayo no. Ay oo. Balikan talaga ro si aksyon dyan sa natipo niya sini nga mga dugang nga mga aksyon balita saya sini balik nga report. Ano ning reklamo ni panawagan ni Joanna Lins ni man. Sir panawagan ko tani nga nagapasalitate sang COVID positive kung san o pato kwao nila kay galuya na kaina pato sang aga gaulat sa ila din sa area sa barangay Bata ni. Galuya amiga mo positive sa COVID-19. Wala pa ito makuha sang kwanaw sang aton City Health da. I-report abi na sa inyo nga BHW da tingnan sa inyo barangay official da bla sa barangay Bata. May nga pon dira kay Alexis Torre. Dira sa UK si Tita Bibing Severino naga-monitor man karon nga hapon ang Bacolod City Police Office Police Station number 2 ara sila ga-monitor man mga K9 ni OIC Police Lieutenant Andy Ofalia kay si Police Captain Paul Benson Pindon daw Liv Subong. Uy si Kuya Maki Kayong Kuya may hapon ta sa imo way kita da. Ayo ang kisay-kisay ni Kuya Maki Kayong si Francine Nathalie Bautista sa mga Bautista pamilya ginatami ayo lang mayong hapon kuno kang mayo lang pag monitor da. Si Alex Montesa kang si Divina Gracia ara na sila taga pamati na Heidi Sancho Mendoza may hapon da kay Christine Minyes Villalobos da sa mga taga-barangay Pandanon DSB. Happy birthday lang kuno kay Sir Cyrene Bayawa. Alin kay Christine Minyes Villalobos. Kay Toto Bari Colodo da mayong hapon. Kay Sir Vicente Similiano mayong hapon man. Dara sa may DSB sa may Puro Kape. Rosalinda San. Rosalinda Omison ara manawa. Si Melchorita Ferrer ara ngani ga monitor man. Si Crispy Bacornay era sa barangay Mansilingan may hapon gid Dante sa Bilyo mayong hapon gid kay paring Kenaro sa guys sa Tokyo Japan. Premusta kada si Martin Aliling ara mangani kag si Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Ana Sinoro da God bless man Tots MK may hapon kay Mario Bacauco Irada Jonathan Perez sa kay Naisil Morse Hayes Pabul Jobal Trinidad may hapon gid as Kabangkalan City ka monitor man Ana Sinoro Dante Savilio dara sa bay barangay Tabunak Banwa Santo Boso Rolling Gaurino ara mangani sakay Barrioga Ray Elinor Guro may hapon dira ka Elinor Guro baw ara gid sila tanan gali sa pamati gid salamat gid pagbalik sa inyo para tuntunan report na gikan sa ato siring nga mga Patrol Unit Reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati.
Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sir Jomari Vargas. Monitor sa ato subong hapon si Sir Jomari Vargas. Amo man si paring Roger Montalvo dira sa Cimaros Wine Center. Sakay Nono Miravalles da may hapon sa pamilya ko dira ginatamyo ko lang si Joanna, si Inday Godswill, alin kay Sir Jigs, kay Kwanda, kay Migo ko. Kumpare kong gwapo monitor siya ho. Si Carmi Jimenez, kami ako dira taga Cadiz, mga friends ko ngayong hapon si Tanandra. Kay Romulo de la Peña, Rek, good PM, Muloni, drive bala ni Madam Rosa. Gali ka. Ngayong hapon dira kay Romulo de la Peña, driver ni Madam Rosa. Rofino, Ira, Gabino, may hapon sa Sandumanan, Kay Alin, Louie, Himoteya, ara man siya galoga, monitor sa aton. Baw! May nga pag-monitor, ha? Saldi Riston and family dira sa Sumaga, monitor man. Sandumanan, na mo niya si Rofino, Ira, Gabino, no? Monitor man sa aton, no? Baw, Tuto Cleo Barbas, monitor man. Musta ka na, Tuto Cleo Barbas? Monitor sa aton si Tuto Cleo Barbas. Kamusta ka na, Tuto Cleo Barbas? Ox ka na da. Ari na siya, ang ginahulat sang tanan, ginabantayan ang balita sa New Government Center. Aksyon, Art Tayhupon. Line number 2, Art ba yung Hindi kay wala mo kontak Sir Jomari. Asa guro Ang gatong monitor siya. Monitor na siya basta Biyernes kag Sabado. Biyernes yung Sabado. Kag kung namuning tsimpo nga daw maulan. Gani ko lugar umsaw. Monitor siya pero anyway action na Eric ang isa sa ginatutukan tagid subong impact kinakulat pag ang reply pagid sang mga membro sang EOC. Kaya may meeting sila mo with the mayor. After ba sining latest update, kung madumduman mo kay ina o sining hapon lang after na gina-post ni City Ademang siya Facebook account ang information nga nag-confirm sa Delta variant dari diri sa Western Visayas. Kundi halos tanan na alarma and in fact bisan ditong Iloilo nakibot sila yung gin-execute sa Dulpiada. Gani? Oo, kagiban pagin nga mga areas. Now ang latest sining nga ginatutukan sa action na Eric, amo ang pag-inform sa public iti siyempre kibot ka ba lang kanya imagine ang doon sa area sa Region 6 may iya sang duha ka positive sang sining variant ang Delta. Sining ni CDMM actually ining information na matian ni nila o nakuha ni nila
after nga ang Department of Health Regional Director sa ilang meeting, sa Zoom meeting katawag pa ko kayo na sa iya pag-confirmation meeting, tapos laway pa na-adjourn. Siling niya siyang nag-confirm kag information sa Manila managalin kag local case kini o local transmission Uy. Ang isa pa ginaksyon Eric mo na gina-check pa Manila kay ang Delta variant di man pwede niyang malupad ng diri mo. Na kundi naling nga pusod na kundi may ara gina sa posibleng nga close contact o paano inalang develop sa lokal. Ang guwa na carrier, ang pamangkot da kung diin ni sa Western Visayas ni ang duha. Ara sa Antique sa Panay. Panay, Antique. Sa Antique. Okay. Why lang nga ginabanggaling doon sa DOH Regional Director, kundi in sa Antique, dito ka naman sa Antique. Oo. Sa Panay, no? Pero dito ning duha ka cases, case number 34 and 35. As to kung ano ni ang kila kung bala babae kag lalaki. Why pag information, ito ka man ang ginakulat ko siling hapon. Basi karon sa gabi sa action firing line, basi kung may mga development ni kay Dr. Chris Romon, Mayor Bing o kung City Ademan or Vice Mayor LC. Kaya pamangkot, ti Art do, ano ka preparado yung Bacolod kag Negros after nga naggagawa ning balita nga may duwa ta ka kaso diri sa Western Visayas mo? Pag isa mo pag-review nila sa Eric sang sige moon nga mga restriction na naman sa border area. Kanina pa din di sa ato niya kundi mo unstoppable sige gihapon ni ang biyahe mo. Di karon lali may mag-close contact to sa siling Delta variant positive patient. Kundi kung makatabok to di karon sa ato, kundi naman to niya mga halik kung mga nata. Take note ngayon yung Delta variant niya, makaralaton giniya mo. Dali niya mga laton. Kag manasig niya, mga laton. Kaya mo lang ginagkamalakaan man mismo sang city administrator. Pero ari ko kamahin sa confirmation kay inasang tulad temprano pa. Mga time ko ini, nag-confirm gikan mismo kay city at nangyari siya sa aton interview. Nag-meeting ng RIETF, mga local government sa Western Visayas, kung sa chairman ng Training and Validation Committee ng National IETF, si DILG Undersecretary Densing. And he announced niya kaina, as well as sa national press conference ng NIETF just moments ago, in-announce niya na may Delta variant na galing sa Western Visayas. And it was further clarified kay nagpapamating mga isang press briefing ng NIATF while nag-meeting. And after that briefing, clarify the Regional Director sa QPH, si Dr. Subaan, na indeed may case number 34 and 35 ng Delta variant ari diri sa Panay, more specifically sa Antique. And portion lang. Okay. Saan niya sininga para kaina. So kung Antique, siguro ti ang taga-province of Antique, siguro to, puwerte guro pa paghanda sa to Hindi ka sala-sala kasi yung preparasyon mo. Kaya yung pag-press con sa taga-DOH Manila, amo na sa Imulucar, may positive Delta variant na patient. Imagine sa Western Visayas, duwagin diyang imo, ragitaran sa imo sa Antique? Kung ikaw taga-Iloilo, kag City, mga-escaping ng mga manwada ng syudad, kundi alam na ka Ti ang probinsya sang Aklan Goroda, Kapis Goroda, ti ang pagpanghanda sa mga border nila Goroda, ti istrikto lagi Goro nila amo na din ang isa man sa discuss nila ni City Ademan, suno sa iya, sining hapon with the mayor. Ikordon mo lugar? Ha? Ikordon mo ang lugar, hindi ani kagwatong taga mga Antique. Take note nga diri sa aton sa Bacolod sa Negros, may mga antikinyo tabok ding nagatrabaho di sa mga kampo. Karga tapas? Kartaps na mo na di ka ulubra. Kung napot sila isa construction, kaliman man nga obra, kalato maladi. Correct. So amo na nga kilalan na idiron gid kag screenon gid mayo ding mga tao nga naga-alabot sa ato specialmente sa Halis Panay. Gani. Kaya mo na actually, isa gid sa mga developing stories kung na party COVID-19. Nga balantayan ta because may tendency, since nga kung di 1 week lang iya sang Bacolod to mo.
na ginatag nga consideration sa appeal nga hindi kita pag-elevate sa mas mataas nga quarantine status. Pero kung hindi ni matagan sa solusyon, posible matabo ang isa ka sitwasyon na mas imobligar ang IATF Nan. nga itaason ang community quarantine status sa Bacolod ug Negros in order na mag-implement kita sa stricto nga mga pagpatuman no sa inspection sa mga border kag ang entry point of entry action na Ang atong gobernador si Bong Lacson ay pagkapagawa statement to the Garciling report, no? kay na pag-interview mo siya sa patayan ng buro way pa to na kuan mo way pa to na guwa ning balita. Oo, gani. Okay, isang udto lang itong post mga siguro 10 minutes after na post ni siya. Ate kabalogin ko basi kung nagpatawag meeting si Governor Lacson kag ate basi karon sa time ni Action Brian karon sa firing line mabalata ko nanong update sila kag bag-o nga preparation sa province man Uy, kabudlay sila yan mo. Edi take note Action Art diri sa atos province da man ta di mga local ports di nga lapit man sa Antique mo. Oo. Especialmente Northern Negros, no? Lasig mo lang na makatabok, may access man nga pwede sa makakatuya mo. Mga mangingisda, may taga-Cebu, ganito ako madumduman mo, nagdungka sa Samuel Escalante ito, kung dito nga mabaligya sa yung ginambos ito, ba? Oo. Kung duman mo to, nga linagsanay sila sa Coast Guard ito kay... Oo. Yung malibot mo lang ko niya, sir, mabalik lang ko na yun. Dote, ay may Kapag ako may imagine ba? kinsi si Yosibo, ito galalapaw, ito makanto ko, di malibot kaya ginambos siya. Tinaban-laban guro Action Art ko ang mga local ports dira sa Northern Negros like San Carlos, Escalante, no? Sagay. Hindi ko pamilya. Dami mga local ports na nga gadungka man nga ti tabok mas panay mo. Correct. Sa panay. Oh. Kaya mo lang balantayan, Gib. Siguro, I don't know, kung may mga pagpanghanda man ang aton nga PNP Maritime Command kang aton nga Philippine Coast Guard man kasi sila man yung concern man da mo. Yes, kung part na sila siyempre sang mga government department and agencies nga magbulig sa local government unit in order nga ma-maintain ang insakto nga ang system sa travel. Pero dapat may mga desisyon na kag ang policy making kinahanglan di actionary kali nga pag-meeting na approval ana isang RITF, approval sang ITF nga kung kaysa may tendency pa nga duso butong. Tiyan mo na ang balantayan ta. Kaya masubo-subo ining development nga dapat naton tutukan nga mismo naton kung ano ang maging result man outcome sa meeting sa mga local government units. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Art tayo kung na sa balita o na sa action sa Bacolod Action Radio. Sa balita, sa action. Salamat kid Action Art. I hope po report ka sa New Government Center. Dapat may mga pag-freeze na sa mga local ports naton di. Local ports entry di sa probinsya, especialmente Northern Negros. Lama man ta mga means of transportation pagi sa pampboat mo. Yun sa Ruro, bla. So hampang ni sa Philippine Coast Guard, kaghampang ini sa aton nga PNP Maritime Command. Especialmente sa mga local ports naton sa Northern Negros. For security reason, kasi ginambalagin man ni City Administrator M. Ang kaso sa Delta variant ara ang duwa ka biktima sa probinsya sang Antique. So I know for the fact siguro ang nakaipin dila nga probinsya like Aklan, Capi siguro ti pasi ginaamat-amat nila da secure ila nga mga border control da. Mga bulo boundary nila da sa probinsya sang Antique. Nandi anay karusot ang Antique nga mga pumuluyo da sa Aklan. Kay take note ining Delta variant sa do ni ka hapos la mang laton sa tawo mong kagdasig niya mang laton sa tawo. Kaya doon kung naka-meeting naman si Governor Bong Lacson parte sini basi karon malabot man ni Action Brian ang security measure man blagi mo on sa province kag Bacolod para nga ang mga taga-Antique anay for the meantime hindi talaga anay papasudlong kung anay sa Bacolod anay Negros sa Negros. Tungod ko dito ang duwa ka biktima sang
Delta variant sa ila. Sige lang, tutok na ka mo sa action firing line ha, kay labutong na action Brian karon ang mga importante nga mga tawo sa paghatag sang dugang explanation as to sa security ngay muo nila para nga hindi ane maglaton to ang Delta variant halin to sa probinsya sang Antique. Sailot na rin sa report ni Aksyon na Eden Amoso, gobyerno probinsyal naghatag sa 11 million pesos nga balor sa assistance sa DepEd Division sang Negros Occidental. Line number 3, Aksyon Eden Amoso, may hapon, please kabihin. Action Aris din turnover ni Negros Occidental Governor Eugenio Luzon ang masobra 11 milyones pesos na balor sa educational projects sa Department of Education Division of Negros Occidental. Niya ginalakipan sa 239 ka mga laptop balor masobra 8 milyones pesos kag cheque na masobra 3 milyones pesos. Ang bulig pinansyal para sa Alternative Learning System na programa nga para sa 40 ka mga literacy volunteers, 3,694 ka ALS learners, 15 ka special education literacy volunteers, kag 928 ka STEM learners, samtang ang mga laptop ang pagagamiton sa mga manunudlo. Sunod kay Lacson, ini ang sabat sa pangabay nga bulig sa DepEd kag ginkuha ang pondo gikan sa Provincial School Board. Sa tiyak na bahin, ginpasalamatan naman ni Negros Occidental Schools Division Superintendent Marcet Sabaluca ang bulig man sang probinsya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Amoso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Eden Amoso, report gikan sa Provincial Capitol. Kaya po nila kay Huma Lumina, kay Diding Alojamento, dira sa Barangay Tipulo, Pontevedra. Inday Blasa, may hapon nila kay Manjo Arnejo. Dugang report sa Kapitolyo Provincial karon sa action firing line ni Action Brian. Dira sa Victorina Heights man silingan nga monitor si Utay Benedicto. Tay musta ka da? Sparrow Scrapyard. Siling mamuyong na lang takas dya sa binit. Sir Eric, may hapon alin di sa Gimaras. Siling ni Sparrow Scrapyard. Huma Lumina, may hapon. Christiana Rowada, may hapon. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido Ara sila naga-monitor sa aton sini nga pangalagad Salamat kidira sa inyo sini nga pag-monitor. May hapon dira kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. kag sa mga kapulisan sa Valladolid Police Station. Pisan nga hepe da sa Valladolid Police Station si Migo ko Police Major Wilfredo Binuman Jr. Salamat kay Major Binuman. Ginatamiyaw taman dira pamilya Oiko, Siloso, pamilya Baro. Alin na kay Cleo Barbas ang panamyaw. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family kag sa mga Dungganon boys ga monitor gid sa ato. Sige, mabalik kita when we come back. Dugang aksyon balita. Pagkatapos lang sa ato sini importante, dugang pa nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa
pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo. Radio Philippines Standard Time, las 5:58. Dira sa Bangga Yap, Barangay Singkang. Bangga Yap, Barangay Singkang, kapamati na sa aton si Tito Monsit kag si Sandra Verde. Alina kay Jonathan Bea ang pagpanamyaw nga naga-monitor man diri sa inyo palatuntunan. Daw kanami pa iratsada karang kada chimpo ko lang alang nawa. Ang inyo palatutunan action report after edition, Biyernes nga presentation. Nagatakop ini, balik ini buwas, Sabado. Mga oras sa maman nga waragwagan. Ato sa rin nga mga patrol na unit reporters in action nga napalagay koron nga hapon. Action ni Dinaboso, action Artay Hupon, action Jan Diaz, action Papang. Nixon tamo nga ito nga piloto sa Patrol 2. New Center Action Dale Salazar, technical partner. Diri sa Studio A, master control sa technical side. Si Broadcast Engineer Nalmar Madara, back up diri sa atong IT expert, Sir Elry Dutilios. Transmitter Control Tower, Balagay Talong, Silang Sambago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Ang inyong alagad, sa ngalan ni Rubber Boy, Action Marlon Hinebaya. Kita na kita karon sa Action Light Patrol, last 10 to alas 11. Ako naman si Action Eric Magbarwa, nagasiling salamat, gid, sang inyo sininga pamamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action